Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa nga mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Pagbalita, patas na talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog Kaghandurawan Awards 2021 for Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Aksyon Night Patrol. Saliwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga naman tag Paramati Region Wide, mga palangga kita sa nabilin isa ka oras, 2 ka minutos karon nga adlaw. Miyerkules, Petsa 21, nagapabiling gyapon sa bulan sa Setyembre sa tuig 2022. 95 dias na lang ang nabilin, Pasko na. May nabilin pagkita nga bali 102 dias. So galabo na ito ng bagong tuig sa 2023. Goodbye sa tuig 2022. Miyerkules naman nga edisyon sa inyo siling nga palatuntunan si Karandan limat naman aton nga mangin kamuynog. Ang bilog naman nga puwasa sa aton news team aton siling nga mga correspondent sa pagduro naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blotter entry aton siling kapolisan sa Central, Southern ato mga pagbantay sa mga update sa balita national, international. Justin Report, Breaking News, Flash Report, News Center, ginatutukan ni Action Ann, Defensor Lisay. Of the magita sa ato sining mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Henry Spolgar. Backup diri sa ato nga IT expert, Action JM Baikin. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Tarok, Ciudad Sangpago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinanda ng inyo sinalagan, ang isri ang kurman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Obdirin niyo ako sa nabilin isa ka oras, isa ka minuto nga pagpakalagad diri sa inyo palatuntunan
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Night Patrol! Sa sining kabayan sa ato, si Malaga, di-check na ato sining Patrol 1, Brabado Patrol. Ante sa report gikan sa ato sining mga correspondent, sa ato sining mga Facebook lovers, sa ato sining mga Facebook listeners, nga nagalanta sa ato sining Facebook live via streaming. Ang nyo sining karong panamyaw, taga-anta na chimpo ha, kagligwa, pero palihog lang, like kag share, para everybody happy. I-recap naman karon ang tatlo ka bola sa STL. Ang resulta man sa Lotto 645 kag Lotto 655. Tawagon naman na karon ang resulta, dugay-dugay. Check ta ato sa Patrol 1, Brabado Patrol, sitwasyon sa Metro Bacolod sa padayon nga paglagulad ni Aksyon Zel Minardo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol Field Reports! Aksyon Shell, may gabi, please come in. Action Eric, ngayong gabi. Yes, good evening. Ngayong gabi, kamusta? Okay lang. Okay lang, Maya. Okay, good. Ito nga kang mga pagkratid na ngayong gabi, mga Action Eric na sa ating mga ka-action. Sel? Ngayong gabi, oo. Paliw ka na sa imo mouthpiece sa cellphone mo. Nabi pala pati gamay. Para na. Okay, kung okay doon nagbawod ang imo signal. Okay. Do may bagyo, bagyo. May ba? Oh, gabawod. May bagyo, karagalan ulan, may adore na photo. Oh, gani. Ang imo lang ang mouthpiece sa cellphone mo, palapit mo sa baba mo para atag imo nga kwan nga tingog. Okay na. Okay na, okay, sige. Proceed. Sige. Oo, sige nga gabi Action Eric. Ano sa libot kami dito sa may area kaya siyang pakadto sa konferensyal na dumana ng Action Eric. Oo. Ulan na yung gabi niyo. Pero pag-alin naman dito sa may downtown area, wala pa man. Ang Cagayan, dito yan sa mga Golden Field, ng mga parte, may basta ng dala, no? May damsa. Isa pa nga. So, oo, subong gabi. Oo. Ato nga, Chempo, Action Eric, sa putulan ng kaparte, kung nakbahin din sa isla dahil sa Bacolod, no? Nagulan-ulan. Yung isang sinigong gabi, halis na yung ONGC, wala pa ito sa ulan. Kaya sa may circumferential, so medyo tulo-tulo na ini ulan na mga tupa, sinigod na mga gabi, kagati, ito ngayon yung government center, ako sa Bacolod City Government Center, Action Eric, no, ang carnival na lang ang ginatawagan nila sa likod na dira sa BGC. So, ang tao, no, so nga sige yung gabi, kaya mga priyakan, wala, so dabadamo, nga taya, kauturan natin, ang ara, dira, sa may carnival, no? Kagati ng mga rides man, na kahit sa doon, ang sulit, ang libre pa ang, libre pa ang, tawag natin, ang entrance, no? Ang entrance, kasi sa mga carnival, no? Subong libre pa na, pero dason bulan na siguro may bayad na ng entrance da. Until September sa Action Eric. Okay. Yes, until September 30. Mati, sarap-sarap, mga rides sila, mga biking, octopus, so, mga Ferris wheel, mga carousel dito nga nakita natin. Pero kung daw ko nang hinulo, masang nga 30 hindi ka na lang din mag-try nga mag-subot ka to. Hindi mo pa nanawan, hindi namin, kung may grado, hindi mo mag-Action Eric. Kaya pagkatan ako, kung may isang carousel, daming ang hulo ko. Oo, damo yung makitaan, kagati, puno-puno dyan siguro ang tayo. So, baga mo na magdikitan na, hindi ka mai-o, naguro mga pwede na, ganun pa rin, mag-ipas ng face mask, naman face mask, na nanggil, wala nga wala ng problema, wala nag-social distancing, no, sa produkto, no, sa may pariyahan, kaya ang mga nagataya, nag-isip-isip na lang, gatarin ng talk, so, amo natin yung kanamdan sa ating mga tuturan, mag-social distancing na sa gyapon, kasi sok-sok na lang face mask, at kung pwede, kay wala man gina-allowed sa Action Eric, yung mga minor,
Pagtayat-tayakan, kagabitan, legal age ka pa, kung may dala ka bata, hindi man dara pwede. Sinurek. Nasa mga dala ang nila nga rules sa gati ang kapulisan sa sakop diri sa Bacolod City Precision Court bantay din no sa security dira sa area kasubong man ang kabulig ni ang Bacolod City Mobile Force Company nga nagacheck sa area. So dito magpasulod kini malasugin baralan nang hindi makaparking ang mga salakyan sa may ground sa Bacolod Government Center Action Area. Okay. Sila sa kagwa, hindi sila to pwede palapaw no kagati diri sa may plaza naman niya ang update natin diri ang mga post ko no ang madamo naman sini ang napatuko na so amo na gani ang liga na ginabalay lang kami nila dira sa misulod sang plaza kag ginabalhin ni mag-going dira sa may sagwa sini sang public plaza na kag ano ang ginapatundo nito medyo madamo diri ang mga question no nga ginatapod sa subong gabi so diri kan mo nagpisan niyo ang ulan niya sinari ko sa may headquarters sa yung sa Bacolod City Police Office nandun nagpisan siya ang ulan pero kanina pa naman sa champo na may mapaktan lang gid top ka pala niya sa mga gabi dati so far kali ano na sinari kaya din sa nakagista kanina pag-monitor na po wala man gid sa dalaguan yung mga insidente nga luntad diri sa Mayan Ciudad sa Bacolod dahil sa sila na lang sa adlaw gali na October 1 na mga hindi na punggan. Hindi na punggan. Oh, maskara na. Ano bala ko na gali so the news dre na ang where in generic hindi makafocus sa tao lang no nga dira lang gid sila di along Lacson along sa BGC sa daw ini ka venues so was karang sa tanaad pa na kagati sa pagkabalota ka ma-augment ni mag-augment mga taga-panay taga diri man na nopo nga police no 500 plus ni sila no post no so ti madamo-damo gid no may lang kag ginapangabay ko lang wala lang sa pagginamo so sa 23 Digas kito 1 to 23 ginactionaries man no ang celebration sa Mascara Festival so gina-expect man nga medyo na gamok na ang mga bisita no mga consider mga higher officials o mga VIPs diri sa nasambit nato mga pahiwatan dati ang kooperasyon gid sa nga pumuloy so namang iyan ato pa may taklo pa manhol pa wala pa so tabi ko kung kan taklo naman sa tunga wala man gali nakaga alam ba sa ni gali tubang sa Metrodome na bala actionary na update na naton kay lapit na lang gid mga tapos kaya ang gina ano sila doon nila gina sigurado gid ini ang drainage gid action Eric no para malikaw man ang pagbabaha diri sa may siyudad sa Bacolod na diri sa Lacson direction Eric so na di pa hindi pa dalan Isares Lacson so wala di ang action Eric no kita natin wala malala di ang dalan no so pero ako nga kanang itong sino gagalan gid no ang mga kauturan ta subo makitaan ta damo pa amo ni oras no madamo-damo ko manggin ang mga salakyan nga nagalabay-labay no nga kita natin also gadas sa labi na gid dito sa may dalan sa conference malapit sa Bacolod Government Center no sa ubusan sang parking area. Nakabusan, mayo lang kung sa Josephine na kung may motor ka mo, ikaw lang sa mga ilaga, hindi na mga salakyan. Wala kontra mo na nga yung panahon, ulan lang. Kaya kung motor lang yung sunero, kapos lang nita parkingan. Pero kung ganin sa labo, mati malibot-libot ka, may kadua, kung makakita ka parkingan, hulat ka naman kung sino ang magagwa sa mga salakyan. Kasi ang mga kalanaan, hindi ka maganda ka pwedeng kay reserve mo ng ibang sinusila ng mga customers ng pagati. So far dito, wala man siyang pag-aginamo ng reported sa pila na dito sa gabi nga nagabukas ni Kitty niligad sa balo na ng action Eric. Mga kabataan wala, no? Sambit na yung ganda mga rugby boys. Dara yung Bacolod Government Center kisa medyo bangag-bangag na, medyo sila ang nag-aamulo maoy dahil ibang nag-apang abusar pa pang magpuputil ya. Kasi kinanglan, pagkabuok lang, kaya para sadya lang kaniya. Sadya lang, no? Hindi na mag-apang halit pa sa iban. No? So, mga gabi action area,
para matulira, no? So sa mga nagabiyahe pa nga sila pakadtuloyan, sila pakadtulibrahan ng maghalong gid kaya pilaman sa insidente, no? Sa pinalikdan ni mga nagakaksidente baksyonary sa pagina dito sa may Marsha, no? Which is ang motorcycle driver action arrest, no? Ara ba lang sabi ko galiga sundan na lang igili ginagugod na to ang isa ka salakyan, no? So, ang ideya mo na sa style overtake na, hindi ginahaman namin, no? Kaya sis ako may sigata ako kung alang-alang kung nakakabalong may gasunod ng sino, so amo gina ang delikado gud kasi ang malain kasi dito kaya wala siyang lisensya, wala pa sang helmet, no? Kagati ang duha ka driver sa actionary para man sa insakton nila sa lugar mo. Kung natatayan ng gid naton si lang sa gihapon naka-detain ng gid sa may pasulog sa Marsha Municipal Police Station ang duha ka driver. Pero tiya so pa yung salat na lang mali ang family sa victim nga man sa dito para wala maka sa actionary, no? Makatagan ng tawag o kung makaistoryahan ay sila regarding din sa may resettlement and dam, so kung matabo nga resettlement ito nga din sa family ka victim kung sang ni ka driver action Eric, no? So diri naman na sa may central market nga area ni Eric, no? Ang sitwasyon naman diri ang ginatawag natin sa pinili simula, no? So may araman ko sila may makitaan din ng mga sagot, pero hindi na ginamonitor grabe galang ko kumpara sa ligan para mga nakalapalid lang, no? Ako na ginakaykay ni sang tudo ng kaming ambal sa ligan kung ara sa plastic ko na ginakaykay sa ido, pero kung nga sa ko gani nga mahugot naman mayo hindi man nila mahadali tuklas, no? So kaya man nagbantay na kung natumpok ang basura sa kaya ginahapit naman sa IPM na amang oras. So bakit anta diri ang ila sa mga bloke no gina-construct sa gihapon. So ang ideya ni guro nila daw palapad na para na diri guro actionary ko. Kaya kung makitaan ko ini ang daw alagyan nila mga hallway ni para na ginapasa sa actionary ko. Kung ni ila basta kung sa may pada sa isang bloke na medyo palapad laparan kaya para kaya na lang man din nagaligya ini ang mga natawag yung mga sidewalk o gondor na posible nga tagaan sila sa space, no? Sa may central market malapit at so dari sa may downtown area sa Sambiki wala di pagtumulan actionary so dito lagi kanina sa may circumferential road mo sa may Bangka. Okay. Balik kata sa action sa Minado nagapatigayon sa ang iyasiling observation report last kag final stretch sa ang iyasiling pagpalagad balik kanta sa sinutod nga signal, no? Sa mga nagapamangkot sa luto result dugay kalabagon tana ang 6:45 kag ang 6:55 say man ang paglikap ta sa tatlo ka draw sa STR, no? Para nga mangin matag kag mangin maayo ang inyo pagpamati karon dala ka mo sang ballpen, lapis kag papel para malista nyo. Aksyon na sir, please come back. Yes, ako to sa nasambit ko si Eric, nadri manami ang ito natin, maladi ang dalan, no? Sa may downtown area, kay Gaksubog, mandiri sa may Bacolod, sa Public Plaza, yun yung mga security officer diri, nung iyakasunod, ang nagamantaya diri sa may plaza, nung ang mga minors, wala, 17 below, 18 below, wala na inis sila diri gina-allowed, yung mga gatamba, pagpapaktinis ang alas 10, isang kagabihin, at meron, kag obserbahan rin natin, madamo-damo ka manggid ang mga kautuhan sa nga nagalabang halin sa Lubrahan, Manila. But in general, ako rin, wala pang kautuhan gid ang mga hitabo ang nagunta diri sa aton sa may syudad sa Bacolod. Sa itong mga tagpalamat na ayong gabi, naghalong kita na nagka-God bless. Observation report, nagikan sa patrol, yung section Zil Minardo, una sa balita yung section sa Bacolod, aksyon, radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kinaksyon Sir Minardo Deriabet. Unang report sa ato sa Patrol 1. Sitwasyon sa Metro Bacolod. Balikan na karon sa aksyon Sir Minardo.
sa natipo niya sila nga mga police report, blotter entry, record of events official, nga nabalag sa police blotter entry sa ato sila ka pulisya sa Tacbanwa sang Bacolod. Isibo na ang orasan sa inyo si Marilo Action Radio Philippine Standard Time. Alas 10:16 na. This time, i-check na ang mga report na. Gikan sa ato sila nga mga correspondent. Standby sa report ni Action Roger Gutib gikan sa segundo distrito. Standby man sa report ni Action BJ Pasible gikan sa quinto distrito. Unahon ta report ni Action Nelson Pateño gikan sa first district. Ang area sa Toboso, Calatrava, kag syudad sang San Carlos. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari sa aksyon ng Nelson Pateño, line number 2 sa report. Son, may nga bipis kami. Yes, aksyon Eric, mga gabi kaga sa aton sini nga mga ka-aksyon, welcome back. Oh, yes. Gabi ba? Oh. Daw ginahidla man ta mo sa pila ka mga nadlaw. Yan, man tiyan mo kay kinang tawagin sa kinanglanon eh. Aba, kinanlanon. Sa katuig is ama lang nati kinalang ang aton nga mga men may gamay man nga kalipayan. No? Pero do last year do ari kamo di sa Don Salvador. Oh, ganiti baylo-baylo ni so naman sa Palawan naman kami guro. Aba, O kung sa Dakak naman guro. Kaya Jesus ka nami ba? Di sa mga sa mga Rara Boys kag Rara Girls ang GNJ dati good luck ah. Gani man. Kay daw enjoy gid kamo sang life nyo basta si Action Eric na. Matik na eh. Oo, mo gani. Man Ako pa. napangilita ka sa mga kuya dan di Oo. may ara man sa ginatubang mo. Oo, mo. Hindi man to pwede likawan to kay panahon na sang iya nga gadya man. Gamay nga low livelihood. Mo gani man. Mo na yung kalipay mo. Oh, papliti-pliti nang blako siling nila Diba? balo. Naman tirada. O pamliti-pliti bla kapag matupos sa kaligyo. Daw kamayo man ano. Oh. Ti kami diri sa Calatrava, first district, na-enjoy na lang namo na medyo mataway nga panahon ah. Very good. Gagti sa subong sini nga mga panimpo Action Eric, medyo matawhay ang amon sini Riyade. Ti salamat gid nga tani magtayo yon. Ti boss, ang aton sini nga kapulisan balita ko province wide magasugod ang Simana Birada. Okay. Oo, so Preparado na. ang balita sini boss magsugod ni gali sinampaw naman mo. Ang Ang balita ati uugid, sakto gid. basta Birada Simana. Oo. Halos daan mga PNP units ang Negros obligado nga magdala sang ilang mga accomplishment. Tikitang lang gid. So, hindi ka mo problema. Nakabantay ta diha. Namo lang tirada. Basta hindi lang mo malipat lang magpahatag ni blita da. Kay kung malipat ka mo, ti wala ta blita. Yatap eh. Yes, Action Eric, dirita wa. Kay medyo malato tawhay karon ang Calatrava, dirita sa ilo sa aton sinibalita sa Bureau of Fire and Protection nagapatigayon sang exit call ang duwa naton ka mga personnel diri sa Bureau of Fire sa Banwa sang Calatrava sa Fire Officer 2 Japet Trinidad kag subong man Fire Officer 2 Jason Dukay kag FO2 Darwin Irames ang naga exit call sa kaya Mayor Marilyn Era kay na diri sa may Banwa sang Calatrava. Hindi sila medyo madugay-dugay naman nga naga-serbisyo diri sa BFA sa Calatrava kag panahon na nga ini sila ibutang naman sa iban nga lugar Action Eric para maka-experience man sang iban environment sa station sang BFP. Kagati ginawelcome naton ang bag-o nga nagbulo sa ila diri sa may Bureau of Fire si Fire Officer 2 Region Navarro kay na amo ni siya ang isa sa nagbulo sa tatlo ka mga fire officer to. Ang balita naton ini sila ang tatlo ang mag undergo sang
schooling action, Eric. Kaga sa iban nga balita, Bureau of Fire Japon sa may syudad sang San Carlos nag-exit man sa courtesy call man kag nag-exit si Fire Officer to Marjon Torreño sakay Chief Inspector Rufino Taniedo Jr. ang Fire Marshal sang San Carlos City Fire Station kag ginwelcome niya ang incoming si Fire Officer to Eduardo Parcon Jr. Action, Eric. So muni ang duha ka mga personnel nga nagbayluhanay diri sa may syudad sang San Carlos. So para sa ginambalta na medyo matulotawhay nga aton sini area kung timpo ang pangutan-on medyo mapaang ang panahon pero ti masanag ang kalangitan, Action, Eric. Wala sang indikasyon nga may pagtupa sang ulan karon nga kagabihon. So muna ang pila ka mga madulong naton impormasyon balita para sa Action Night Patrol. Gikan diri sa Banwa sang Calatrava, Action yun Nelson Patiño na sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kita Aksyon Nelson Patiño gikan sa First District. Matulotawhay ang area ni Aksyon Nelson. Upod man sa katawhayan sa yasiling nga EOR ang matawhay man nga lakat sang panahon. Alin sa report sa First District, sa iluhantang report naman gikan sa Segundo Distrito, report ni Aksyon Roger Gutib, area sang Sagay, Escalante, kag syudad sang Cadiz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Field Report! Yari sa Aksyon Roger Gutib, line number 3 sa report. Jel, may gabi, please kabihin. Yes, Action Eric, may gabi sa itong mga kaksyon sa mga balita Action Eric, ikal diri sa may norte kabat sa probinsya sa Negros Occidental, una sa observasyon nato sa itong panahon diri na wala man Action Eric sa aksyon mag-ulan na. Pero kaina, sininga hapon na nagtulot-ulit, wala gidman siya magdugay, ang subong naman matulotog na lang gid ang akon diri, labi ni sa akon diri nga area, matapos kaina nga nagalibot man kita sa mga police station, agod nga siding nga ito kung anong mga nagkalatabo bala sa bahin siyang police report nga pasalamat kita nga matawhay man ang palibot Action Eric diri sa akon siri nga sa aton siri nga area of responsibility. Now sa pila lamang ka mga report naton una sa syudad sa Cadiz ang inibala Action Eric ang COVID-19 nga ti daw wala siya wala siya katahaw subong kay mati ara yapon sa kung siya mga 20, 21 subong naman kundi na 18 na kung tani na dugangan naman kay ina isa. So tungod siya nag-19 naman ang kaso diri sa syudad sa Cadiz kag paibalugid ang amon diri nga City Health Office nga buwas nga adlaw lapit sa 22 ang schedule Action Eric sang vaccination sa City Health Office alas 8 sa aga hasta alas 3 sa hapon. May first dose ang Pfizer para sa pediatric vaccination sa mga 5 hasta 11 ka tuig ang edad, mga 100 slots ini kag ang 12 tubtob 17 ka tuig nga mga minor edad man ang pagbakunahan man ni sila may 100 slots man. So sa payag sang amon diri nga City Health Officer sa aton kay na pagpakigango si True Text Black kay ma-interview tayo siya kay medyo masako si Dr. Maria Victoria Ibanez sila nga may second dose man kuno sang Pfizer vaccination. Preparado man sa 5 to 11 sige apon kag 12 to 17 nga mga kabataan dason may first dose booster man at least sa kalabot 5 ka bulan after nga nag second dose. Ang mga empleyado sa gobyerno
interdepartment subong sang City Health kay man ti mayara memorandum nga gipapanaog si Mayor Bading Escalante tungod sang Pinas Lakas Vaccination Campaign. Ang ila ginimo nga tinag interdepartment naman sa kada departamento nagakadto ang mga vaccinators kinaga take sang second dose kag subong man sang booster shots. Labi na ginang booster shots sa Eric nga ginatinghuan gid sang aton karon nga gobyerno kasi kanubo bisan sa probinsya perti kanubo sang result sang vaccination. So muna nga daw magsiling naton bala nga dapat ang tanan hindi magsalig yapon kasi dapat magpa-booster kung wala pa ma-booster, dason magpa-bakuna kung ay pa mabakunahan kay sa gyapon panagang naton ini sa sining gyapon wala pa matapos nga pandemic ang COVID-19. Now sa siyudad sing Escalante ang natabo to Lacson Eric tong pagpatay sa tong Biyernes sa gabi sa tong isa ka negosyante blato nga babaye di suno sa kay pulis Migo tabla Major Jake Barela ang hepe sang Escalante City PNP nga di naman ang ila kini nga mga inupal nga kaso pero ginaulat na lang ito ang pamilya man kini isang biktima nga si Josephine Matos Iwaltasar, 57 anyos, nga residente sang Purok Mabinoligon, Barangay Janay, Sudad sa Escalante, kumadumduman sa itong nagligan nga Biyernes, na pitsa 16 ang ligan Biyernes. Nagisulod siya mismo sa suspect, wala pa una to ay makilala, pero karon di ara na na-identify, tungkol man may mga may ara na nga nag-volunteer nga mag-execute sa Finibet, nga mag-witness yun pero tiway pa man mapahayag sa pulis kay kung mapasaka na kurong kaso, amo na lang ang paghatag Manila sa pangalan sining ginakabig nga person of interest daw tungkol may witness man ka mayara man ma-execute sa Finibet. So sabi sila ito nga suspect nito hindi siya ang tumod nila nga suspect nga o person of interest kung suspect ka kasi pag-pasakaan sa kaso ini kung angko na sa natawag nga katawahay man sa balatyago ng pamilya kasi bungti nahaya pa man ang ining biktima. So payag ni Police Major Jake Barela ang hepe sang Escalante City PNP may kataran sa sini. Bali sir ang makasugid statement ng witnesses sa pamilya ang nilalat namin sir. Ito, gapang ko sa mga 15 days, sir, para ma-askas ko lang sa mga pagbirin sa mga paminsar. Para ang kaso na lang nila nga likot Pero sa inyong investigasyon, sir, personal grudge gini, sir? Anong motibo? So far, sir, ang dito ng motibo, sir, is para sa personal. May ara na sa negosyo, sir, ito based sa background sa biktima, dugan sa negosyante sa Janay. So, base sa negosyo, sir, may takbalo kung may nahisa sa iya. Pag sa iya mga personal dealing, sir, kurang doon ka ang gulong kita na naman. Pero sa negosyo. Pero wala man, sir, sa mga pagpamahog ni Skabuhi yan. Tis pa man natabo itong ginsulod, ginsa sindaan niya gintiro, sir. Suwara sila kayang ba na abiti, wala pa man naman na istorya ng gid. So, base ila may mga ampo na ng mga instances. So, mabala naman sir pagka makahatag sa statement, ang iba na sir yung mataas ang biktima sir. Pero may, atong interview na ako nagigad sa mo sir, may ara nga personal interest na. Actually daw, hindi nang bala mo ito nga kilala na ninyo ang suspect? Yes, sir. Based on sa ibang witness na nakakita, sir. So, gina-identify nila ang ating suspect.
So, ang pala sa mga bilang subong, kasi nanigad, yung so, ang ating personal interest may hindi lang labang mga kapasyon mo sir. Masubong sir ang gatan o lang mga possible sir mga pasakaang kaso. So muna, Sir Eric, nung natin mayara na nga witness ko nung mag hatag sang voluntary ba nga mag-execute sa pinibet pero tila pati binarutulat kasi nga taga-alang ko simpo kami jo now nag-kadlok pag-robla kaya muna nga may sansa nga mataganos siya ang kamatayon si ni Josephine Matos na biktima sa pagpangalutang dira sa may syudad sang diri sa may syudad sang Escalante. Ang syudad sa Escalante kahapon nag-dumduman sang kwan kaya subong Marcelo ginadumdum Marcelo. Ang syudad sa Escalante kahapon nagdumduman sa ika-30 City katuig. Sang Escalante massacre kay sinupa sa kay Police Major Jake Barilla nga matawhay man ang mga aktibidad gagin patigayon nila. So, para sa kahapon yung mga activity sa Escalante, yung isang local LGU ng mga initiative na activities. So, may mga palagwaan sa mga activity na pasadungog para sa mga biktima martes ang katabos kung siyado sa person. Anyway, tinaw mo po sa mga nagliligar kita na tuig na celebrar ini pero ang sa inyo dahil sa riyan nga pagbantay sa palibot. Anyway, matauhay man, sir. Kako na siyang problema, sir. So, ang pagbayag ni Police Major Jake Barela may katran sa selebrasyon mga kapon. Unang Marcialo, ika-50 katuig golden nga pagdumduman sini. Ang masakal sa Escalante, 30 City na katuig na kaligad kahapon, ini nga ginkomemorar man sa among syudad. Sa mga tumarulong nga report, balita informasyon, ginatamyaw talang yapon na si Major Nelson de la Cruz ang amon nga retired city for marshal. Bawa lima ang masteral sinima. Gabi na sir sa imo, salute you sir. Sa kay Police Colonel Galik sa Mabugat, na pamati man sa ito, prokurok man siya. Kap Madali Diaz, Mr. Jonathan Diaz, kay subong man siya kay Toto Jewel, kay Day Basangko, Bigono naman gubat, kay Fiscal Benjamin Maido, kag Ma'am Linian Maido, nga pamati man karon nga gabi. Para sa Action Night Patrol, ini sa Action Roger Gutim nag-report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action, Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ayos, salamat kay Action Roger Gutib reporting live gikan sa 2nd District. This time, ang balos ka report na aksyon naman BJ Apasible, gikan naman sa 5th Distrito. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Action BJ, may gabi, please come in. Mayong gabi, Aksyon Eric, no, kag sa aton sining nga maka-aksyon, nga nagapamatiya sa aton sining nga pagpanganagad na sa siniyang nga mga tinion. Aksyon Eric, maga-request si Police Major Jovito Bose, ang hepe sang Moises Padilla PNP sa Sangguniang Bayan sang Moises Padilla sa pagpasangkad pa sa pilaiya ka mga ordinansa bangod suno kay Major Bose. 3 pagidlang ka mga ordinansa mayara ini sila. Kag ini ang ginalakipan sa ordinansa angot sa drinking in public places, angot sa trapiko, kag ining ordinansa angot naman sa curfew hours. Ginpahayag man ni Major Bose sa aton sila nga pagpakigangot sa iya nga agud nga mahatagan sa nagakaigo nga atensyon ang public safety kag ang peace and order sang banwa. Maga-request siya sa konseho sang Moises Padilla sa pila pa iyak ka mga ordinansa. Suno pa sa hepe, amo mani ang mando kag manti ang marching order nagikan sa aton sining regional director at ipatuman gid ang pila iyak ka mga municipal ordinances. Lagip man sa tutukan ni Major Bose Action Eric, no, amo ang problema
sang illegal nga droga sa Banwa bangod kun dumduman no isa iya ka drug by bust operation sang tinigdan nga bulan sang Agosto no ang ginpangunahan sang Provincial Drug Enforcement Unit sang NOCPO no diri sa probinsya sa Negros Occidental sa diin naka-recover ini sila sang kapin 400,000 pesos nga balor sang ginaaligal shabu gikan sa duha ka mga sospetsado dira sa may Banwa sang Moises Padilla kagdig na dugang pa ni Major Bose tutukan niya man ang implementasyon sang tukhang kontra armas sa lutang. Aksyon Eric ipabatita ang portion gidlang sa aton sila interview sa kay Police Major Jovito Bose. As of now naman, inako natin may dahil pa kita pagbuhon most important sa mga i-request natin ng municipal ordinances, no? Kay isa man ang ginapabot ng kuha natin ng atong regional director na i-strengthen ang municipal ordinances. Oo, so as of now, isa man na kay ang among ordinances diri sa Moises Padilla is tatlo lang ay aral kita sang drinking in public places. May problema magkasang sa sa ng traffic. Tapos may mga ginatawag na ito na curfew hours, tatlo lang sila mo. So as of now, isa man na sa gina-check na ito nga para natin paano ang peace and order situation as well as ang public safety. We have to request sa Bunian na mai-strengthen ang din ng mga ginatawag natin na ordinances as well as sa mayor's office natin sa atong over-supported na mayor na magkaroon ng mga executive order na para ma-strengthen ang ato ng mga peace and order advocates natin. Nabatian ang pahayag sang hepe sang Moises Padilla PNP. Action Eric so far, amo ni ang madulong ta nga balita kag pinayag ka mga impormasyon para sa pagpangalagad sang Action Night Patrol. Balita nagikan sa Banwa sang Moises Padilla. Ini si Action VJ Apasible. Una sa balita na sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kita Aksyon BJ Apasible gikan sa Quinto Distrito sa natipon niya sila nga mga aksyon na balita. Antes kita magabasa sa aton sila nga mensahe agin padala diri sa aton sa aton nga mga listeners pagi sa aton sila nga Facebook Live i-recap tanay ang resulta sang tatlo ka draw sa STL. Base balang iban kay na daw wala maka monitor bla. Sa aga og to kag hapon nga draw base na miss nila kag nagdaog sila, no? Ari ang first draw kaina sa STL 35-25 35-25. Ang resulta naman sa ikaduwa nga draw 8-32 8-32. Ang third draw 4-18 4-18. Ari naman ang resulta sang Lotto 645. Ang jackpot prize wala sang may nakakuha 53.7 million pesos. Ari ang resulta sang 645 nga Lotto draw 31 39 1 42 20 26. Again 31 39 1 42
42-20-26. Ang resulta naman sa Lotto 655 jackpot prize, wala sang may nakakuha. Dako na 194 million pesos. Ang resulta sa ang jackpot prize sa 655. Ari ang resulta sang 655, 48, 31, 42, 40, 11, 50. Iwaton ko 48, 31, 42, 40, 11, 50. Daw ka mo, nakapamatas ka mo, wala. Why giday? Dali lang kay taga-anta na Chimpo, kag ligwa ni ang aton nga ano, ang aton greetings. Aton sining Facebook live. Tamyaw to dara, happy listening lang kag maayo nga pag monitor Malumina sa kay Naisila nagabigid, kay Edmond Ginabo, sa kay Madam Gloria Dislati Sumbito and family sang Valladolid, sa kay Arthur Jeff Villasor, Star kag Doc Matt Mayo, Noel Amar Alma Oligon, Mama Lulet Jalagdon, Papa Noe Jalagdon, ang pamilya ko dira sa Pandanon DSB, alin kay Jinke Jalagdon sang Arizona, USA. Dira sa may Purok Orkay sa Barangay Binubuhan, Cecil Bibik, may gabigid. Amigo ko Joji Bantog, Amigo ko Joji Bantog da, may nga pagpaurok-urok. Kay Milili Oligo sang Vanis Cafe. Kay Ma'am Gina Gonzaga, sa kay Karen Miraflor, sa kay Jacqueline Del Mundo Macawile, sa kay Andre Concepcion, Katibir may gabigid, kay Mr. and Mrs. Donald Kabasag, Henry Kauntao, kay Toto Balulot, Roberto Hiraposco Caravaggio, dira sa Handumanan, Kagawad Ludi ko, upod ko sa Council Kagawad Peter May Noble and family dira sa SP Village. Kenneth Valencia may gabigid, si Jean B, paurok-urok man kay Kuya Carl Macoring Jr. sa Police Station number 10, driver sa patrolling. May gabigid kasi mo dira makopdanan kuya. Tamyaw ko man dira si Nanay Vangeline, katupad balay namon tunog iya radyo, Bibing Artos, sang Puro Kaysano, Barangay Alhis. Kanina kay Evelyn Sinaon. Joe Celine may kabigid, kay Cristina Salvador, dira sa may San Enrique. Hello lang sa tanan nga mga listeners, specialmente sa mga taga-sitio Ubos, San Enrique, check attendance lang, alin kay Rosel Alejo. Kay Rinaldo Foderoso may gabi, Kalihog Tamyaw Mayuga family, nagapamatigid sa imo programa sa La Carlota, alina kay Kuya Carl Macoring Jr., miyembro sang Police Station number 8. Kay Mayor Don, mabuhay ka. Kay Police Lieutenant Edgar Alan Di Guzman, Deputy Police Chief ng Station number 9. Sa Hepedera kay Captain Rondel Tapang da, may gabigid sa kapulisan sa Station number 9. Kami ako lang dira si Angkol General Santos, Chief General Angkol Nards, alina kay Star Mayo kag Doc Matt Mayo sa Minnesota, USA. Sa kay John Claire Dilieba, may gabigid kay Burley Anuales sa Talok Bago City, si Rinaldo Fodoriuso, Marilo Llanes, Scout Ranger sa Binalbagan, ga monitor gid. Ari ko diri sa Egypt sa inyo matahong nga programa. Thanks alin kay Jesse Rombines, para kali sa Egypt da. Binalbagan si Beth Butal Pilayo, sa kay Primata Malisa Magbanwa, kay Primota Ervin Magbanwa, Allen Marlingko may gabigi da,
kay Dondi Blanca, Santa Lisay City, Inday Blasa, Bang Migo ko, Senior Fire Officer 4 Benji Di Paula, isang substation sa Barangay Panukoy, ga monitor gid. Greet ko lang si Mr. ko, Orok-Orok, sa Floridel, Saday, Daisy Divine, Daday, kag Kisya. Halina kay Sadaya, Tuhaw, Sicilia. Ga paurok-urokin sila ho. Action Night Patrol program, no? Salamat gidira sa inyo sininga pag paurok-urok sa Valladolid ko, no? Porting ulan to. Baskog. Baskog ulan ko, no, sa Valladolid to. Ginatamya ko nara si Mary Grace, Inday Rain, Liofel, Bibing Ramos, Tessie Galon, Tatay Teddy, Toto Ayan J, kay Maika, Alina, kay Rona, Rihida Travas, ang Valladolid. Amigo ko Romeo Villasor, pa-check attendance lang. Si Romeo Villasor ga monitor gid atong sininga pagpangalaga. Pagbalik sa inyo palatuntunan, balik ka report sa atong sininga Patrol 1, Aksyon Sel Minardo, pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Sample Plus Gold. Ako si Roy Kang. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gidmani ang napatay ni kitingkadamo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gini. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Kung sana ano nang nauya ako makulang eh siyempre pigado tas kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay
nakaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Permi siya kay hinablos ko siya pero bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kagisa kung kisa bibi kung magdunganay kami sa motor sa ko pliti gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mapulam kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga complex sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message para sa ano. Ito wala man siya magamit no. Pero sang last time ginabantayan nyo gid man ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapanglaba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian yung kung nadala kami o kunwais ang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay message ko nadala nagig kami nga may gimpamangkot pag daw. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos niya. Tapos sa may eskwela. Last time antong na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung sana ano nang ako maghulam. Siyempre pigado tas kay ano ko sila. Manisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay kisa blurred man ang cellphone niya ang ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ko. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga Syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa
senta ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2020. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa tulagad sa Action Night Patrol Program sa Miyerkules edisyon, last kag final stretch. Sa iyo patutunan this time, balikan ang atong siri nga Patrol 1. Brabado Patrol, balikan ta sa Action Zerminado sa natipon niya siri nga mga Action Balita. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yan sa Action Zerminado sa balik report, Sel, please come back. Action Eric, again kumpirmar ni Police Major Ramel T. Sarona, hepe sa Bacolod City Police Station 1, nga mayara nga sila person of interest sa pagluthang patay sa biktima nga si Jason Romo, 26 anyos, sa tabok sang NOHS sakop sang Barangay 36, syudad sang Bacolod. Madumduman nga sang atinalikda nakakuha na sang CCTV footage sa area ang kapulisan, apang hindi pa nila marilis sa media ang footage bangod nagapadayon pa ang investigasyon. Suno sa hepe, nagapabili naman nga personal grudge ang motibo sa krimen kung saan imposible mayara pag-ilinaway o kung hindi pag-insyunihanay sa tunga sang suspect kag biktima. Padayon man sa gihapon ang pagpangusisa sang Police Station 1 sa personal background sang biktima. Ang ini nga balita ginadulong sa inyo sang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C na pamatud-an
sa patrol ni si Action Zil Minardo una sa balita una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night, ka. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Salamat Kit Patrol 1. There you have it. Kabusa kapag panagad sang Action Night Patrol Program. Miyerkules kidison, liwat ini magatakop. Balik naman ini buwas Huwebes. Ato sa rin mga patrol unit reporter sa action na palakad. Garo kabisa kay Action Roger Gutiv, Action BJ Pasible, Action Nelson Pateño, Action Zel Minardo. Back to back sa ito kapiloto, Action Papang Nixon Tahom, News Center Action ng Defensor Lisay, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Henry Spulgar, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action JM Baikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok Silad Sang Bago, Broadcast Engineer Edward Balico, sa ngala sa mga Station Manager, Nona Dimala Magbanwa, Production Chief Director Rex Cantong, ang inyong lagad na Kurman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbano, nagkasilingan Diyos, amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat, antes magtulog, magpangamuyo, sa papangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kwerpo sa Action Radio Bacolod. O sinapilogo naging agaw pa, sila ni Maninoy Mae, kag di Maninay, Chari Salvacion. Si kumpare ko Dubul Aro, Richard Rivera Gliaraman. God bless the Philippines. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Action Radio.